Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Front. Action Radio Philippine Standard Time in punto las 7. This time check is brought to you by ACM. Dita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 200 ka LSIs gikan sa Metro Manila nagsugod na sa pag-abot sa syudad sang Bacolod halin sa Oktubre 1. Tatlo na ka mga manunudlo sa syudad sang Bacolod nagtaliwan bangod sa COVID-19. Sa mga balita nasyonal, Pilipinas, yara na sa ika-20 nga lugar sa mga pungsod nga may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19. Standard kag barato nga presyo sang RT-PCR test ginaduso sang DILG. Sa balita international, kapin 20,000 ka empleyado sang Amazon nagpositibo sa COVID-19. Sa balita sa sports, professional basketball license ni Calvin Abueva balik sang Gaming and Amusement Board. Sa balita entertainment, income sang MTRCB nagnubo sang 40% matapos ginpasiras ang ABS-CBN. Samtang sa balita espesyal, tips kung paano magnami ang imo sining at tingog. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga law Sabado, Oktubre 3, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Ida Naboso. kag-action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang TROS, ang low pressure area nga nag-afekto sa eastern section sang Visayas. Ang southwest monsoon o kung hangin habagat, nag-afekto karon sa ibang gabahin sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro. Ang Palawan nakip ng Kalayaan Group of Islands ang may magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag thunderstorms bangod sa hangin habagat. Samtang ang Visayas kag Occidental Mindoro may mga bahin nga mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bagod man sa hangin habagat ukon localized thunderstorms. Ang temperatura naman mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:37 sang aga kag magatunod naman karon las 5:38 sa hapon. Ang mga balita lokal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition.